Siguraduhon nga may nakabantay sa mga kaupdanan nga bata o kon senior citizen. Magdala sang personal first aid kit. Basahon ang mga safety signage sang lugar. Hindi maglangoy nga nagaisahanon o kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon. Kag dapat nakahibalo ka sang mga emergency numbers. Pahanumdom halin sa 88.7 K5 News FM. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 7:09 sa aga. Oras gidulong sa to sa kalawan sa Mighty C. Mighty C gid pabasko nga alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balansa nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahaluhan at panggapit sa mga ilonggo nga walang sandarampan. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro Sa de los bawat Pueblos. katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Rey Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na sa aton sinibarwa nga pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program, the People's Forum. Today is Monday, adlaw kita sang Lunes mga ka-K5. Petsa 29 kita sa bulan sang Abril 2024. Today is April 29, 2024 mga ka-K5. Kag ginaabi-abi tanang aton sini mga kauturan, mga pinalanggan naton nga mga tagpalamati. Nga nagupod gid sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Kamusta kamo tanan? Kamusta ang aton sini nga weekend? Kamusta ang aton sini nga bugtaw? Kamusta ang aton sini nga morning?
Aga pa lang siyang kalibutan daw, tama na ka paang ang lakat sang panahon mga ka-K5. Bugtaw ka alas 6:30 ba hasta alas 7 sang aga. Patyon mo ganing electric fan, patyon mo ganing aircon. Nagpaang na ang sulod sang imo sining panimalay. Grabe ang init. Sang gintalikdan nga Sabado mga kabyanan, naglabot sa 46 degrees Celsius ang init sang panahon sa may syudad sang Iloilo. Amo man sa probinsya sang Iloilo mga koturan. Terrible sa ton sini nga mga ka-K5 dito nga lugar sa Pilipinas to gani nga 53 to ang heat index mga ka-K5. Amo nang ginambal naton nga kung kaisa nga manami mangyapon magpuli ya sa uma. Kay papano sa uma, may kahoy ka nga masilungan, kag may hangin ka nga mahaklo, nga tamaan, kapreska. Kay kung sa syudad ka gani nag-star, sa banwa ka gani nag-star, why gidya sang kahoy nga masilungan, kag why gidya sang hangin nga preska ka nga mahaklo mga ka-K5. Amo na nga kung Sabado puli kita to niya sa may banwata nga pinalangga. Alas 7:13 mga ka-K5 sa to sini banwa nga pagpangalagad. Ginaabi-abi tanang aton sini mga suki kag mga pidrangga ka mga tagpalamati nga nagupod gid sa aton sini barwa. Nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Sa mga ka-K5 naton, sarang kita mabatian sa pila naton sini ka mga relay station sa kabugusan nga probinsya kag syudad sa Iloilo. Pinaagi sa aton sini nga mga relay station sa K3 FM Leganes 101.1, K3 FM Kalinog 100.1, K3 FM Mega 105.1, kag sa Pasig City mga ka-K5 nagasigabong ang kampyon nga estasyon. Ang K5 News FM Pasig City 89.1 mga ka-K5 ang kampyon nga estasyon. Ang kampyon nga estasyon K5 News FM. Diri sa may syudad sa Iloilo mga kabyanan nagapalayag sa inyo ang aton sinibarwa nga pagpangalagad sa 88.7 FM. FM dial kita mabatian mga ka-K5. Iwanan mo na ang lumang tunog ng AM. Diri na kamo sa aton sinibarwa nga pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo. Pinagi sa inyo mga FM dial sa 88.7 FM mga ka-K5. Ituon ang inyo sinibarwang frequency sa 88.7 kung diri kamo sa may syudad sang Iloilo. Sa may isla sang Guimaras labot man ang aton sinibarwang signal. Magpamati kamo sa 88.7 FM ang kampyon nga estasyon mga ka-K5. Alas 7:15 ang oras ato sinibarwa nga pagpangalagad. Ang Department of Education nagpagwa sang memorandum circular nga nagkanselar sang face-to-face classes. Humalin banwa Abril 29 kag 30, April 29 to 30. Subot silingon ang aton sinibarwa nga mga estudyante. Now, by the virtue of the memorandum circular sang Department of Education, wala sang klase. So sa mga may mga opisina kag may mga trabaho sa government offices kag private companies, bugtaw na kamuda kag magpangapi sang klinika DTX sa Coffee Mix. Timplahan nyo ng kape nga kampyon da ang kape ni Dr. Amil Itang-Uy. Klinika DTX Coffee Mix mga ka-K5. Sa mga wala pa makabangon kag nami pang tulog, nami pang barikotot, abi bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na. Bangon na kamo, adlawon tanaron dyan. Hoy! Pagpararangon ro kamo dyan. Kag magpararigos, adlawon tanaron dyan. Gapanima tinyo. Bugtaw ron! Bangon na kag bugtaw na mga ka-K5. Magpangilamos ang klinika DTX Beauty Soap kag magpangnusnos sa imo sining ilok. Mga ka-K5 sang klinika
Deo Fresh. Kaya nga Klinika Deo Fresh ang nagapatay sa mga bacterial infection nga nagdatugas ang baho sa imo sini nga ilok mga ka-K5 kung tawag naton sini nga angs. Ang angs. Angsod. Nesto siya na sang Klinika Deo Fresh para magputi ang ilok ang madulang angs. Angsod. Kabakal mga produkto na ito ng nambal sa inyo ni Dr. Emil Uy sa mga product center sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Pasig City Branch, Miagao Branch, kag sa may Haro Branch mga ka-K5. Lapit na gid lamang mga kauturan. Kaya nga aton sini nga branch ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Uy. Magabukas na sa Kalinog, Iloilo. Ang oras alas 7:17 mga kauturan. Sa pangalan sang serbisyo publiko. Inaabi-abi taman ang aton mga online viewers, overseas Filipino workers, OFW abroad. Amon man ang aton sini nga mga taxi patrollers kag mga jeepney drivers, tricycle driver. Nagapod gid sa aton sini barwa nga pagpangalaga. Ako naman ang inyo alagad, katandim ninyo sa kanginan, ka-K5 Ray Espeja Umalay. Ted Aujero, Francia. Mainit nga Lunes nga adlaw K5 Ray, Sir Ray. And sa forecast sa Bag-asa, gyapon sa 44 to 45 degrees Celsius ang heat index diri sa Iloilo. Kahapon naglabot sa 47 degrees. Sa iba Zambales naglabot yan sa 53 degrees Celsius. Kaya ina sa balitang K5 sa umaga na interview ta si Engineer Ferdinand Rubin, ang Pag-asa forecaster. And suno sa iyang expected gyapon ang mainit nga panahon sa mga adlaw ang heat index or ang temperatura ang kapaang nga mabatsagan sang lawas sang tawo. Bago ka lang kapaligo pero dugay-dugay ga palamilit ka na, pilit sang lawas ta bangod sang mainit nga panahon. And bisan pa gani si Department of Energy Secretary Rafael Otilla recently may statement sa ginpagwa nga it's already a calamity. Ining kakulang sang supply sang energy or elektrisidad diri sa Pilipinas bangod sa mataas nga demand. Nga taas ang demand daw, titanan nga mga opisina gap under aircon. Correct. Ang mga balay gap under aircon. Ang mga mall gap under aircon. So grabe ang demand pero ang supply is nubo or magamay or maninit. That is why may mga preventive maintenance kaginhimo ang more power kahapon 12 ka oras. Diri sa siyudad sang Iloilo may libreng charging sang cellphone. And ang statement kay ni Secretary Rafael Otilla nga taga Antique, it's already an alarming nga notice sa tanan K5 Ray nga naganipis, nagagamay ang supply sang electricity sa aton bangod sa mataas nga demand, bangod sa mainit nga panahon. And ang bangag padayon galitik ang mga duta. And sa records ng Department of Agriculture kag sang National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang Western Visayas ang may kabugusan ng halit sa El Nino phenomenon, nagalabot na sa halos 1 kabilyon ka pesos. Agrikultura sa mga iban pa nga mautanon kag sa mga sa mga mangingisda affected gid sang sining El Nino phenomenon. Alright, sa to sa nga mga ka-K5 no. Grabe ang init no. Bisan kita ganidi ga batsyag man kita sa pagtaas ng aton sining nga mga electric bills. Tungod di mo batasan ang buga gani subong sang electric pan. Uli ko sang Sabado mako mahilay-hilay ko blantis ko may laktan ko. Inandar ko nga electric pan pag bugtaw ko ga pligo ko sa balas ko. Ang bugas ang hangin, init. Ano ginasuyo, pero ginabsorb yung kay 510 mo electric pan. Ganun nagsauna ka lang, no? Oo, ginasa-absorb yung init ang paang blasilod balay nyo. Amo nang ginabugaya, that's why nga tikong kaysa doon, hindi ka na magpandar electric pan, may upang may hangin nga gadapya, gamay-gamay. Sa aton siya nga mga ka-K5, no? Ito na, nagataas ang demand sa supply sa kuryente because of our climate situation sa buong mga kabyanan. Nga tuman ka grabe ang init mga ka-K5. Nung gani nga ginapursi ni ginalantaw ni ano na lang matabo ayhan sa aton sining mga kuturan for the next 20 to 30 years, no? Sa aton sining mga kuturan nga subong palang daan nga amonika grabe ang init sa nga panahon.
Kadamo na ya sa aton gani yang nagareklamo. Nagaugtas mga ka-K5. Ano payhan kung maglala pagid ni ka-K5 te dapat ang aton sini nga gobyerno. No, may ara na nga mga solusyon dapat nga ginaobra sini tikang nga ginaobra sini ginaporsina nila ni mga kabyanan kung ano ang epekto sang climate change, no? Sa aton sini banwang nga palibot mayo pa ganing mga non-government organization, mga NGOs kay kadamo sila sa mga programa. Sa aton sini nga mga ka-K5 ang aton gobyerno nga bastante man sa pondo ambot ko nga klase ka mga programa ning ila ginapatuman. Tara man, ginapatindog ka... Minahan? Hindi, ka taytay. Mga karsada nga miyad pa man, ginaguba, ginatsug-tsug. Ginabakbak. Kagbabayan ka, kontraktor. Mga tani aton K5 Ray, a matter of suggestion malang ini. Mitigating measures sa paganagan sang epekto sang climate change. Lusbot ang aton nga ng ozone layer. Grabe na ang combustion sang mga paktorya sa mga salakyan. Grabing init niya init, tuway na kahoy. Kaya ang mga farmland ginimo na nga subdivision. Kaga pinang hambalan kabi ni ni Mami. Hambalan kabi ni Mami nga. Tid. Andi nga tada kon tid. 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 Yes, Mami. Bigyan kita tid ng 550 square meters. 550? Bigay ko sa iyo tid dyan. Pili ka lang tid. Sa Camellia ba? Sa Bana ba? O kung sa Deka. Ila para Deka? Hindi, no? Hindi. Lumina, no? Lumina, dila na. Pili ka lang sa Lumina, sa Camellia o kung sa Sabana. Basta tid. 550 square meters lang, ha? Ano mo lang imo daw, anggod pa yung sitira, may lupas may sitira, may. I-bribe mo lang ko. Gaan mo ko sa 550. Imo na lang na. Hindi mo kuya mabakal, madam. Sabi mo sa mga ibang nga lugar K5 Ted, nang natawag bala nga sakto na ang balmo kung paano ma-mitigate na. Ang proper planning bala kag design sang mga urbanized city naton sa may syudad, kabanwahanan, probinsya. Why not obrahan nila sang design bala nga nablang i-maintain gapon ang kung pila kabilog or sa tabi bisan mag 40-60% na lang gani, no? 60% ang pagpatindog sa mga building, may ara ka pa at least 40% nga shed, no? Sa halin sa mga puno sang kahoy. Nablang bisan sa tunga sa mga sa mga center lane I do not know kung ano na siya, kung ideal ugaling kay gina-consider man nila kung kaysa bala ang tama kadako nga mga kahoy bala kay mga ugat nila bala kaysa muning ko kaysa na tunaan sa pagkaguba sa mga karsada mo. Galitik, no? Pero for sure may mara gani nga mga may mga tawag ni may mga engineer kag may mga environmental planners organization nga makabulig nga maka-workout sila dira, no? Maka-meeting sila, maka-meet up sila kag ma-designan sang mayo nga hindi lang bla amako mo na kita ya utod lang kita nga utod sang kahoy because for the benefit of these mga establishments kag mga dalaguan, mga infrastructure nga ginabutang naton diri sa may syudad sa Iloilo, and not only in Iloilo but in other parts of our country, sa aton sining mga kulturan. Pero why kita sang mitigation nga ginatawag, why kita sang inablang ginabulos o kon alternative da replenish mo. I-replenish mo da, no? Ang pagkautod mo sang kahoy anong posible nga pwede naton idugang da sa aton sini nga mga ka-K5 nga mapaganagan ang ginatawag naton sini nga climate change kag ang init sang panahon sa aton sini nga mga kulturan. So nakita man nato ng epekto na ka-K5 Ted ba mo sang una lang bala na sang damo pada kahoy sa banwa sang pututan, no? Sa aton sini may ara na nga kung Ginom, may ara na nga pagpasulod mo gibla. Pasulod mo gid. May ara na nga mga kahoy tapos may pompa na gani. Mao gani kag mga ano da ang ano ni gani nga kahoy. Hindi ang isa ang nang do may bulak blaw. Nalipat ko. Sang sining hindi man na Jimelina may bulak bala na nagay tawag sinaman talisay. Hindi talisay. Nalipat ang kahoy. Ngayon dako bla na ginapasibangdan pa ko kaysa kami mga nag-star bla. Sa aton sini nga mga anahaw hindi.
Basta may ara na sa bunga, ablang na obra, kisa nga ulunan, kung tipunon mo ng bulak, kinabla. Lipat ko sang pangalan. Doldol? Doldol! Oh, Doldol. Nasa kaysa kadamo pa sa una na sang Doldol, sang mahogani, sa aton sini nga mga ka-K5, dili sa may barwasang putotan. But because gani si ginapalapad ang dalan, ti gina-sacrifice nato ning mga puno sang kahoy sa aton sini nga mga ka-K5, no? Mga kuturan. Pero just try to imagine sa una, permi na yung ginabantayan, maglabay ka kung taga-Pasi ikaw, maglabay ka sa putotan, mabalaan mo ganyan sa putotan ka mo. Kaya nga man, malabayan mo ng sunod-sunod nga mga puno sang maugani sa aton sini nga mga ka-K5 kag halin sa may syudad sing Iloilo gani sa raga pagkadtos pututan niya pagabot mo sa pututan baduara kas preso kay grabing handon da way gawa na day galusot ang butlak sang adlaw sang init sang adlaw kay bangod wala to buta niya barwas sang maugani kag sa puno sang kahoy da tidya imaginon mo subong ginatagaan lang naton kamo sang illustration barwa sa aton sini nga mga ka-K5 ti subong kadto kablas barwas sang pututan agi kada sa highway. Tama na, grabing init ka, lapos sa bintana sang sires. Saragan na lang ang namin na may kahoy lang, saragan na lang itubang munisipyo nila. Kaya lagko ng mga kahoy da. Sakto nang sa pututan kay Five Ray, gamay po ko sa una, kasakay ko ni sa bus, magupod ko kay nanay ko, kay tatay ko. May mga kahoy da, kag may, may pom, ang Joyce Kelmer, pom lang at trees. Nabasahan mo pa na, nabdan mo? May ara na nga pagsulod mo gid halin gid da sa may paglapaw mo lang sa sa hospital basta pakadto sa pututan Bangka Patio may ara na da nga pom gambal siya. I think that I shall never see a pom lovely as a tree. A tree whose hungry mouth is pressed against the earth's sweet flowing breast. A tree that looks at God all day and lifts her leafy arms to pray. A tree that may in summer wear a nest of robins in her hair, upon whose bosom snow has lain, who intimately lives with rain. Palms are made by fools like me, but only God can make a tree. Di sabong kay February na nanda. Ginasarahi doon. Why na nautod na? And isa lang ini sa mga example ba lang ang kahoya kay February. Amo ni maka-absorb sa init sang panahon. Diri sa aton sa Iloilo City, agwanta kita sa Kabanawan agwanta man kita bangod sang extreme na gid nga igo sang El Nino. Correct. So sa aton sini mga kakipay mo nang aton sini banwa nga ginapahanumdom kag gabay pa nga ti tagaan nila sa atensyon sa aton gobyerno kay ti subong pala nga daan mga ka-K5 kabalo na kita sang epekto sini mga kabyanan hindi lang sa kayong lawas ng tawo but then at the same time sila sini nga tawag ni pangadlaw-adlaw nga tanan kiti makon mo nay mo ya damo subong katalalaas sang bill sang kuryente but because of this grabe nga demand no hindi man ni ma-cope up tanan sang mga power supplies naton sa aton sini nga mga ka-K5 no or mga suppliers naton no distributors sang kuryente because ngati damo ang nagagamit kag grabing demand sa kuryente pero lubo o kung magamay ang supply sa aton sini nga mga ka-K5. So tikang itilikdan to nga mga nadlaw ari man di si President Ferdinand Bongbong Marcos sa may Negros Occidental kag nagpromisa to nga ti pa baskugon ang supply sang NGCP banwa sa Visayas. Sa aton sini nga mga ka-K5 matapos tong mga na-experience naton nga power interruption power outage kag power interruption mga ka-K5 sa may isla sang panay kag sa pila ka mga area sa Visayas mga kabyanan. So ina dako nga pagpangangkat na sa aton sini nga gobyerno nga tagaan nila sa nga nagakaygo nga tensyon hindi lang pagpakayo sa mga karsada kag mga tulay mga overpass nga okay man kumagyan, okay man kung hindi. Ayo, sa aton sini nga mga ka-K5. Alas 7:31 sa aga oras naton diri sa K5 News FM Iloilo mga kabyanan. Ginatamyaw tagli sa mayong aga kay nagapamatigid si Kagawad RB Boyko Gilyama. RB Boyko Gilyama, Kagawad. Good morning. Dira sa may barangay Amamaros nga sigabong dira ang K5 News FM Iloilo. Ang mga abyanta diri sa may Buntatala kaya nagkadto kita sa pistahan kagabi. May mga taga Buntatala aro nga nag-approach sa aton
kay pamati gid sila K5 always nakatutok ang ilang radyo kuno sa K5 News FM kay K510. As why nga pamilyar gid sila sa mga personnel sa K5 News FM Iloilo. Good morning lang kay Sir Francis Hotes sa may Aribalo kag Francis Rio mag-amay ni ka K510 ganaga pamati sa K5 News FM kag nag-walk-in didto sa SM City kahapon para magpakuha sang dugo sa aton sini nga bloodletting activity. Salamat kita Sir Francis Hotes kag kay Francis Rio bataya sa may Arevalo no balyaga pamati kami K5 amon gid pamatian. That's why nga nagkadto sila sa SM naghapit kag nagpa patigayon nga mga bloodletting no. Si Sir Ricky man ay nagikadto man kapon ug galing kay Tido medyo na overexcited siguro kay kakita sa sang duha ka gwapa nga nag-assist sa may lamisa kahapon. Sino nga wapa? Si Nicola nagatag sang DTX Coffee Mix kag Santon Plus Herbal Capsule. Si Shubi. Santon Maitise. Nagatag sang DTX Coffee Mix kag Maitise. Si Jenny Koyunan nagakuha sang Vital Signs. Wow. Di nakakita sa gwapa. Grabe ang excitement niya. Ti tumaas ang dugo niya. Way na lang makapakuha sang dugo si Sir Ricky Manaay. Sa aton sini nga mga ka-K5 si Ma'am Edeline Acolina Hilyama nagapamati man sa aton sini mga pagpangalagad dira sa may Buntatala Haro. Salamat gid sa inyo sini nga pagpamati sa K5 News FM. Alas 7:33 sa mga headlines kag top stories of the day sa mga pangulong dinalan nga ginadulong sa aton sang Mighty C. Ang alkaline base ka vitamin C mga ka-K5 basta vitamin C. Mighty C ang aton sini nga imnon mga kuturan. Nagapabaskog sang aton sini nga immune system nagapaggana sang aton sini nga kaon Mighty C mga ka-K5 sa mga balita. Sa aton sini nga headlines mga kuturan mga taga-pututan ho wala ginapasakay sang konduktor sang series halin sa may series terminal kung magsakay ikaw sa Pasig City bilang bus. Pasig City tibagyan mo na ang pututan. Why sila pasakay sa mga pututanon mga pasinhon ang ila ginapasakay pero kung pananglitan gani nga mahalin na sila kag pwede pang standing ovation da sa sulod sang series. Open to all, open to everybody. Refusal to convey passenger ang violations na kay February. Correct. Kaya nga dala na sa imong nga kuan nga franchise sa imong ruta nga dakamagi. So franchise kuan na refusal to convey passenger. Hindi ka na pamalibad na kayo mo na yung ruta da. Correct. Makapamalibad ka lang siguro nga mamgutok na or standing na lang na. Pero take on ang mga taga-pututan dahil they chose nga magsakay sa bus, sa series. Kay Iway man daya siyang bus nga pututan lang. Na series terminal to pututan. Iway man da. Ang mga series da, Rojas, Pasi, amo na yung mga ruta. Kalibo Kailangan di mo yung pagpagyo ng mga pututanon. No, we're not speaking alone sa mga taga-pututan but din sa mga dira lang manaog sa Liganes. Dira lang manaog sa may Saraga. No? Bangga Dawis. Bangga Tamborong. Kakipay Bated. Hindi mo na imo yung pagpasakyon. Ay nano, ang naka-experience sini mga kabyanan kang naka-witness kin sini. Ang aton sini nga empleyado mandi sa K5 UCPM ay labot sila da may mga nabato ng kitang information before sa aton sini nga mga kulturan pero ti nasaksihan gid kag experiencehan gid sang isa tani ka personnel sa K5 UCPM nga bisan putot sa mapulis sa may putotan. Why sige pasakay? Pag mamangkot nga ti taga-diin ka, ang basang konduktor, ang basang sang empleyado tadi nga taga-putotan. Balya, dara lang ko sa putotan. Ay, hindi danay, ma'am. Pasini nga ruta. Ay. Pasang halin lang sa kuan sa may Tagbak Terminal. Sa may series terminal. Sa series terminal. Ganito sa may kuan, sa may Buhang. Amo na sa may Buhang yung series terminal na da. So, basta mga pasayro nga halin sa city pa putotan, hindi pwede papasakyon? Hindi. Di ko nalin sa putotan pa syudad. Pwede. Pwede? Pwede. Di ano kunudan? Hindi wawi. Diba si bala ang konduktor to na to lipong basi itong aloy itong may guro ka balusang gusto nila yung mga long distance lang para dako ang ilang kita. Para ang income amuti siyempre kung dira ka lang astas pututan pila na pliti mo. Tapos pag tunga-tunga na pala approaching pasi
tatlo na lang guro, duwak bilog na lang guro nga taga Pasig, guro pasiro mo. Kung ako taga Dunyas, okay ko, makasakay ko, no? Mabaka di ko naog to. Isa Dunyas ko naog. Di medyo lapit-lapit pa na. Bangga patyo. Lapit-lapit pas Pasig. Siguro, mambal natin, pide. Di ano na karon nga, ikaw yung taga Pututan or taga Saraga ka lang da, nga masakay, short distance nga, kung lang, travel, hindi kayo mapapasakyon. And convenient yung bus kay 5 mo. May ka peace of mind kung kasakay ka sa bus, kapin na long distance biyahe mo, kay dako siya. Wala mo man kita pangayo mabunggo na siya, madisgrasya siya, pero mas dako sa compare mo kung sa jeep. Di kung jeep na subong ang mga jeep sa Pututan or Palanggia, Pututan or Mina, gamay naman lang na. Oo. Di ba daw ay naman ganito na face out na? Sige na, matamat na. Pero sa to sa nga mga kakipay, pero dito ka sa Tagbak masakay, may ara, gid man yung mga ruta pa Pututan ng Alon, Pamina, pa Barotac, pero limited because ngati gamay ng kabiyahe nga mga jeep dira karon ko magsakay Dingli, kung dito ka magkanto ka K5 tidyawan ka ulat sa ton sini nga mga kuturan mga K5 dali suway ngati tagaan ka mo da sing kayunan makaplastar ka mo da sa buhang kay ang inyo di nga primary concern kung di kita magsala pagpresentar nyo dira kag pag-approve sa inyo da nga matagaan ka mo da sang lote kag matagaan ka mo sang terminal sang syudad dira nga makakomodar ka mo sa mga pasahero naton di nga may ara sang discrimination now nga doon hindi ka mo yung magpasakay kung ang tao manaog lang sa Saraga, manaog lang sa Liganes, manaog lang sa may Pututan. Sa aton sini nga mga ka-K5. Amo nang aton ibaluon karon ka-K5 10. Kaya ratos ka-K5 Ralph Dili Mosqueda. Hindi na pwede nga muna sa aton sini nga mga kuturan. Kung tani, kung hindi ka mo pasakay sa mga Pututanon, kagi didto lang kamo gakuha sa nga pasero nyo spasi, hindi ka mo magpasakay sa mga pumuluyo ta sa Liganes, sa Saraga, pagkadto sa may syudad sa Iloilo, hindi ka mo magkuha man pasero. Halin ka mo da sa may Pasi, pundo ka mo da sa Pututan, pundo ka mo sa Liganes, pundo ka mo sa may Saraga, hindi ka mo magkuha pasero eh. Kung hindi nyo malang pagpasakyon ng mga pasero, halin sa may Ceres Terminal mga kakipay. Oh. Ay, bangod nga gamay ang barato, Pili nilang mga lagko plate. Para maka-income sila dako. Oo. The refusal to convey passenger, that's a violation kay February. Kami dako na sa nga multa. Santo sa aton nga land transportation law. Hindi na pwede. Hindi kaya pwede ka hambal nga balibaran mo ang pasahero nga magsaka or magsakay. Kay amo na yung na-stipulate sa imo na nga franchise nga akomodahon mo or pasakyon mo ang mga pasahero kay 5 Ray. Try to be liwat masakay? Try mo ba sakay liwat be? Pamalon mo ta sa Pututan lang ko O pag abot mo sa Pututan, timbalon mo tayo dugangin na lang pliti ko sa gali ko sa Dinyas gali ko. Basi tabuan lang to ni Singaton sining empleyado nga may ara dabi nga mga konduktor pili mamlaw. Pero basi kun puno na? Why punod? Amo na gani nga sang nabuta na. Baya pwede ng taga-Pututan? Pwede ng taga-Pututan. Matindog na. Hindi pwede na. Good morning kay Ma'am Roslyn Simpino Serbano. Good morning kay Sir Reggie Di Mayo nagapamatigid Ma'am Annalyn Bahade. Sir Jasper dyan, interna kampiyon. Good morning, Sir Jasper. Kag sa aton sini nga mga ka-K5 nga nagpodcast sa aton sini barwa nga pagpangalagad subong sa K5 News FM Iloilo. Sa dugang naton sini ka mga balita mga kabyanan. Ang Miss Universe nga pambato naton si Miss Alexi Caimoso Brooks. Nagpatigayon sila sa national costume kagabi mo sa Miss Universe. Sa Sultan Kudarat? Sa Sultan Kudarat, tinamo dito Ilonggo. And we're very proud sang nagubra sang iya costume. Sinikatis dalom lang ni stasyon ng iya sining siya. Si Sir Tata Blast. Penuela, no? Sa aton sining mga ka-K5. Ang iya sining costume is inspired sang ginatawag naton sining ugto-ugto nga damang. Kakita na kamo sa ugto-ugto nga damang. Damo ni sa mga umamo. Di bang tama ni ka tama ni ka santing kag ka damol sa iya lawa iya mo. Sang ugto-ugto nga damang. Naging tawag na nga ugto-ugto aw. Kada ugto garo gagwa mo. Kada ugto gagwa no. Kada ugto ga tawag sinig himo sa iya sinibalay.
Pero ti og todo damang lain magandang damang nga dalitan. Lain na ya. Lain no ang dalitan nga damang no. Abo ning Pula no, pula. Pula oh. Ate mo na sa. Di ba lang mga pula nga mga damang kay 5 Remo ng mga kuan may isog mo. May isog dalitan. Oo. Ti kung magdalitan ka, do may message nga gusto palabotan, no? Oo. Kung dalitan ka, do ikaw ang mas stand out, do ikaw ang tawag ni, do ikaw ang pinaka grabe. Kumpara sa iban nga mga damang, no? Sa aton sini nga mga kakipay, no? Dalitan nga damang. So ang ano sini ang message gusto palabot kati si Miss Alexi Brooks kay Moso Brooks pakita sa iya sining abilidad, no, sa aton sini nga mga K5 sa Miss Universe 2024 kag saranggid nga magbato, no, kag malabawan ang iban pagid nga mga kandidata. Dako, grabe. Car favorite siya. And Brain and Beauty naman sa K5 Ray. No? In fairness, sabi sa iba mga makandidata, baka tited bias ka kay Tilonggo ka. Pero makita mo bla, the way she talks, the way she attacks bla sa mga pamangkot K5 Ray, very precise siya. Kag may balon magig niya may unod gyud saya magambal. Bagay ni siya manginamba sa dress ang Pilipinas sa kalibutan. And because of sang yaman nga ginahambal niya kani gusto ko nga lisuon ang naanda na nga practice sa Miss Philippines or sa Miss Universe nga puro abi mainhin nga babae maputi, Barbie type face no abi nga I will be a game changer. Manang ba ni ZC K5 Ray. And next stand out naman siya. Kita sa mga video, pag-abot pala nila sa airport sa Sultan sa may dito sa Sultan Kudarat, no? Dabo mga Ilonggo. Gasyakit ang mga Ilonggo to. Sang nagparada pag isla to sa float. Grabing singgitan to. And she accommodated sang tanang niya nagpa-picture sa iya. Bala namin siya kay very humble sa. Why bala angin? Why bala iri kay February? And kagaling siya sa sa pamilya nga dablang simple. Mo kita mo na notice mo. Why man aton gina pangalanan ang iban. Not all man siguro but then hindi gina madula. Kung halin kaya beauty queen ka. Pero halin kaya sa prestige nga pamilya, may background ka sang mga tawag ni sa mga beauty queen nga family. No, may ara ka nabuhi ka sa magarbo nga pangabuhi. Nulain gid ang approach mo sa tao, no? Namin ko kung beauty queen ka ba tapos may mga nag-idolize sa imo, do may ara ka gid nga kinaiya nga ti do mambal mo gid nga ti do medyo bulobudlay sa pakon, bulobudlay bugnohon. Mga ka-K5 pero kay Miss Alexi Brooks naintindihan niya dabi. Because na-experience siya nga maging isa man ka fan, na-experience siya nga maging isa ka normal nga pumuluyo. Do ara gid siya sa halin gid siya sa sa simple nga pangabuhi. That is why nga ti kung may mga fan, may mga naga-idolize sa iya, gina-entertain niya gid ka kay Ted, no? Do makabi ganin naton nga advantage man kahit paano siya mo. Fan favorite siya. Lapit siya sa tao Pakita bala bilog nga video ka kay Lawrence full nga video ining performance siya, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 crowd favorite sabi ko sa advantage mo siya quite sa mau kay kadamo sa mga Ilonggo sa may Sultan Kudarat nga naga-cheer sa iya. And well in fact tatlo ni sila ka-K5 Ted ang nagdaog sa ginpili nga best in costume or national costume, no? Kagabi sa aton sini nga mga kabyanan kag isa si Miss Alexi Brooks ang pambato sang Iloilo City sa mga napilian mga ka-K5. So, damang ni. Damang Ang mga nagdalaog ni Southern California, Iloilo City, kag pambato sang Tacloban City sa best in costume. Subong pa lang kay 5 Ray by winning or by nakasulod siya sa top 3. She's already delivering the message nga I will be a top contender para sa crown sa Miss Universe sa K5 Ray. And ako bang tansa niya hambagan sa iba niya kung may galing kay may mga may mga twist nga depende kung uyo ni Gafood sa mga judges kung
kung sang Miss Universe organization. Oo, kung malamot may politika man sa sulod. Oo, May mga kuan man din, may kinamangay man. Di ko matabo na siguro. Ambot lang ko anong matabo sa mga Ilonggo fan. Oo. Mga Grinoal, mga Ilonggo fan eh. Kaya kita mo ang Miss Universe Philippines nga kuan nga organization K5 Ray and pageant. Taas katama ang regards ng tao. We hope nga ma-maintain nila ina nga they will remain apolitical, remain neutral ang mga kuan maday ang mga organizer maday makilala man yung mga designer, kilala man yung mga agi nga nabantog ng Lucky 5 Ray. Kay subong pareha sa natabo sa Philippine Basketball Association, lanpa ko sa mga PBA ginalangaw na subong ang mga teams or ang mga venue. Wala nagawas sa tao kay wala na excitement ng tao maglanpa sang PBA and like before nga ginakwan because nagi uso ining mga mga settled game mga nablangaw wifi ampang niya pero bala fixing fix game game fixing tapos ang mga kuani daw hindi manami nga mga trade bala nga nagapabor lang permi suno sa ila sa mga SMC companies, San Miguel Corporation companies bala San Miguel Beer, San Miguel Beermen, Hinebra kag Magnolia daw mula nabigilibot-libot na daw sila lang ginapaboranda sa mga PBA picks. We hope nga mangin neutral kay 5 Ray ining Miss Universe Philippines organization para ma-maintain nila ang prestige sa sining nga kay watan kay amo nang ginabantayan subong mo. Abi nila subong na nga adlaw ang pageant sining ko sa May 22 pa. So amo na ka sought after si Alexi May Brooks si Sisi because of her humility. Apisar nga mo na nilapot niya subong kay 5 Ray. Nakita ta sa mga video, inapalabitan niya mga fans, ginakuha niya mga cellphone kag siya mismong naga-video, naga-picture. So gapalapit sa fans, papirma sang autograph, kag istorya sa in our language sa ato native tongue bala mo na nga dearly beloved sa mga tao or mga fans dito sa Sultan Kudarat K5 Ray. Correct. Sa ato sa mga ka-K5 and isagid ni sa mga ginabalumantayan hindi lang sa mga Ilonggo but sa Biloga Pilipinas mo gani kisa riga kasalaan na gani yang tapos na kunong Miss Universe mo tapos siya gina-meet lang niya sa iban niya even mga non-Ilonggo speaking nga mga Pilipino sa aton sini nga mga ka-K5 do gina-declare na nila nga si Alexi Brooks ang Miss Universe Philippines sa aton sini nga mga ka-K5 but of course and fairness sa mga iban nga mga kandidata kanamo mo sa mga gwapa ka-K5 10 mo no kay Atisa manalo ni isang Quezon no kaga very competitive man no that is why nga bisan tod nga may grabing edge ni Alexi kay Moso Brooks ni Inday Alexi kay ni siya model ni at the same time no naga-modeling athlete pagkabot ya barwa sa courage kag sa fighting spirit ya ara na ya duna na siya as a athlete no ang pagabot naman sa rampahan ay why mag-question because naga-model commercial model ramp model sa anton sini nga mga ka-K5 so ara na tanan siya nga mga kabaligya man sa gani utan turog sa gani sa may papag na sa supero ang experience ya no questions at all but of course pagabot niya sa actual competition, hindi ta na iya masiling. Nga 100% no makambal kita nga do siya nagid ang mangin Miss Universe unless kung tawag ni mataas ang mga scores niya no sa aton sini nga mga judges kay hindi ta man ni ma-disregard kay 5 hindi ta pwede ma-disregard ining iban nga mga kandidata kay grabe man ning ila preparation mo no sa aton sini nga mga ka-K5. That is why kita mga Ilonggo kita ya siyempre, natural nga ngaton suportara ya kay Alexi, kay Moso Brooks. Ngabi masuporta ka pa sa iban niya kung may pambato yang Iloilo City. Kagang mga Ilonggo, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Why ko ni makit anis dalom ning costume ni Alexi Brooks ni sa na-notice mo na sa dalom kay 5 ring permis sarado tata. Sarado, no? Ang half open lang. Half open, no? Oo. Kag sa may video si Tata Blas Pinuela kag si Malik Hilado nga aton patrol ara kita mo kita mo nga nagi-video sila nag-video sila nga going to Sultan Kudarat arang K5 na nga patrols dalom siguro to mga alas 9 alas 10 aga to nga nagsakay sila sa
sa private niya sa lakyan kay 5 Ray. Kibot ko mo siguro ka pamilyar ni sang mga pader di kay mga Aras dalom. Aras dalom. Nala ko ka permi half open ang iya. Why gawas tata na. Si Tata Penuela, bugal man ni sa mga Ilonggo, bangod kadamo na ni sa mga natso or natsko, national national costume, no? Sang mga kandidata sa Miss Universe. Ang iya sini nga na obrahan hindi lang Miss Universe, pati itong recently to to Miss Earth or Miss International. Atong Lapas Batsoy bla. Nga costume I think Lapas Batsoy nga costume sa aton sini nga mga kakipad nalipat ko ano nga klase sang pageant to pero ti Ilongga man aton nga tawag ni ang nagi-represent mga ka-K5 nga nag-stand out man no sa aton sini nga mga ka-K5 mo gina-portray ni permi ang mga delicacy mga bugal sa Ilonggo and ang mga siyempre mga native or mga natural nga mga resources naton diri kag mga kasapatan diri sa may isla sang Panay no kag sa probinsya kag syudad sing Iloilo mga ka-K5 di subong unique ni kiti Damang Damang ang represent ni Miss Alexi Brooks mga ka-K5. Laboto ta sa race si Tata Blas Penuela. Iti neighbor naton dere. Isa lang kita building di. Correct. Kung paano yung conceptualize. Na-notice ko kung ganito, ko pirmila ni Sarados Tata man. But before si K5 race ang Miss Philippines, Miss Universe Iloilo pa lang. Si Alexi, pirmi ko nakikita as dalom. Ara na sada. She's a very humble and simple nga babae. Aras dalom. Guro twice o katatlo ko na sa makita dra kada panaog ko gid. Bit sa bag. Simple lang gid naka t-shirt lang gani kag naka chinilas kay 5 Ray. Nga ara deres dalom si ZC. Before pa siya nga nagbanto gid sa nakrona siya sa Miss Iloilo, Miss Universe Iloilo kag subong aran na sa going sa sa national pageant. So hope ginato ning mangintayo yun ining mga kadalagan ni Miss Alexi kay Mosa Brooks kay deserve man if ever guys sa mapilian bilang Miss Universe Philippines 2024 kag mag-represent sa Pilipinas sa international pageant mga ka-K5. Ang oras alas 7:54 oras daton diri sa may K5 News FM Iloilo. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia, Foro de los Pueblos. Sa pagbalik naton dugang nga mga balita kuha naton duha patay sa bunggoanay sang motor sa San Rafael Iloilo. Gagang City Disaster Risk Reduction Management Office nagpanumdom sa mga pumuluyo nga maghalong sa tuman kainit nga tiempo mga ka-K5. Ang oras alas 7:54 oras gidulong sa Tusigalawan sang Klinika DTX 500. DTX 500 food supplement mga ka-K5 tap naon ang balatian sa diabetes mga kauturan kag sang aton sining hypertension o high blood bangod sa mainit nga tiyempo mag-inom sang Klinika DTX 500 food supplement ni Dr. Ramil Itang Uy. Magkabalik kita sa pilaginawang ka mga importante nga pahibalo. Standby ka mo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa Ligawan ang heat stroke. Mag-inom sang madamo nga tubig. Ligawan ang pag-inom sang tsaa, kape, soft drinks kag mga makahulubog nga ilimnon. Magsuksok sang kalo o kung maggamit sang payong bilang proteksyon sa init. Limitahan ang oras nga yara sa sagwa, agud maligawan ang mainitan. Himua ang mga mabudlay nga hilimuon sa aga o kung sa hapon kung hindi na masyado kainit. Isa ka pahanumdom, halin sa 88.7 K5 News FM. Ini si Vice Gov Christine Ting Garin of the province of Iloilo. I would like to congratulate K5 News FM Philippines as you embark on your rebranding journey. It is a start of rewriting your identity, which is stronger, bigger, and bolder.
that could save the lives of our fellow Ilonggos as well as impart good values to them. Again, congratulations, K5 News FM. May tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi, puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipi-ibo pa. Tunod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas at pirmi, dili nakakapuyon. Tunod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. Mindanao, everybody says wow, wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kabyo na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Malapit nang mabutas ang tsinelas, pero mahirap pa rin tayo. Walang makain, walang tirahan, ang hirap umanap ng pagkakita. Bakit ganito? Oh, bakit? Let's go! Let's go! Parang rapong na itsura ko, kakaiba ko, panay sugat sa kamay at makapal na mga kalo. Ang kaso'y tila, di pa di makadaman ang makalubag tila ko, ay nilulumad ng medisinong walang bisa na pagkadalang pa mo kabuha ng kahit ano na galing sa tao ng mga tahu-tahuan. Oo! Ang dami namin dito, araw-araw na iniisip kung paano, pero parang imposible ang lahat ng plano. Pagkabayad ko sa utang-utang ng panibago, bakit ka mo? Kasi kulang, kulang na kulang. Yung kikitain ko ngayong araw, ginastos ko na kahapon. Pinambili ko ng ulam. Sana mong daraw ka problema sa buhay, huwag mo wala ng pag-asang makasilay ng panibagong umaga para makasagap. Magpatuloy sa pangarap, harapin ang hinaharap, magtulungan at magkapit-bisig. Pagiging Pinoy nanunuot sa dibdib, iwagariwaya di pagmalaki ang ating watawat. Pag-ibig sa bayan ay di magpapaawat, siya ang dahilan ng lahat ng kaganapan. Nahihirapan ka man, may rason lahat ng yan, tumingala at ialay ang mga kamay sa Ama. Patawarin mo sana ako sa aking mga nagawa. Nagbubugat sa akin ay iba sa damatan, kahit nagahano ko pahirapan ay walang may karamalan. Wala nang ibang dapat pag-iwalaan. Anumang bagay na galing sa'yo ay dapat na
sa ko naman ay wag na wag ng ito. Mahalin mo ang Pilipinas. Kahit ano mo sa pamapunta tumuhan na kay wag na wag ng ito. Si Presidente Nesa, taga Lumanggan Yagaw, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulog din sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, kistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may kisikan DTX Tropinix. Dako din akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig din sa akon sindako sa akon balatian. Ako si Yesenia Castro, tagadawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo. Sa D3 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tumingin na ang DTX 500 Bali may isip kag DTX Coffee Mix. At nagpasalamat ako sa mga produkto ni Dr. Miloy. Nakabulig man sa adlaw-adlaw kung nga ginabatyan. Salamat din. Salamat ni madamo. Ako dari si Cynthia Lapardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM, kag Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy. Permigid ako nagabakal sa inya mga produkto kay may nabulig din sa akon balatian sa mga wala pa makatumar. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio may PC kag DTX Coffee Mix. Salamat kid. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may
may TC, protektado ka pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, imong lawas aptik pirmi, di nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating, sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa, ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyong estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM.
Halirigya sa probinsya ka Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more. Sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News
News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 8:16 aga mga ka-K5. Welcome back sa ato sa nga pagpangalaga diri sa Foro de los Pueblos Program, the People's Forum. Sa gihapon, kaming inyo kaupod ka-K5 Ray Espeha Umalay, kag ka-K5 Ted Aujero Francia mga kabyaran. Kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko, Ray Espeha Umalay, kag Ted Aujero Francia, Foro de los Pueblos. Sa mga ka-K5 naton, good morning gid sa mga online viewers naton nga nakatutok sa ato sa libar mga pagpangalagad subong aga kay ka-K5 Ted Aujero Francia, good morning. Kag ka-K5 Ray, halin kay Ma'am Rose Bicbranya Talaron, Ma'am Ami Pasgala Hapitana, good morning. Sir Jeff Brian Kanya, good morning. Ma'am Rose Big, Sir Ray, pag-greet ko lang belated happy birthday sa akong brother-in-law kay Gerald Talaron nga nag-pabatigid kag nag-celebrate siya birthday kahapon nga adlaw. Oy, happy birthday kay Bro Geralda sa aton sining mga ka-K5. Good morning. Greet lang ang batch 95 sa Rizal Elementary School. Always gid na sila nagpamati ka naglantaw. Albert Gansha, Maymay Sabio, Marshall Pindon, Louie Moliaca, Jason Talaron kag Roland Sipi. Nagpamati gid sa K5 News FM Iloilo, batch 1995 isang Rizal Elementary School, Pototan, Iloilo. Ma'am Lona Mundido, good morning. Ka-K5 Ethan James Sarmiento, mayong aga. Sa kay Ma'am Ria Mahilom, good morning Ma'am Ria. Nagpamatigid sa ito sa libar mga pagpangalagad. And kay Ma'am Twinkle de la Peña, nagasigabong ang K5 News FM sa Ingori La Paz, kay Ma'am Raquel Gobatanga, Nanay Bitilini Buena, ginsakyan nila kapon K5 Taxi Patrollers kay Sir Reynan. Good morning kay Sir Mark Espinosa Failanya nga nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad kay Ma'am Nene Sanpresa. Ma'am Nene, good morning. Kay Ma'am Marie Talia Michelina, kay Sir Jemmy Aneo sa San Isidro Haro, nakatutok sa K5 News FM Iloilo. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Boras and Pareño family sa may barangay Ubang kag barangay Bagakay nagapamatigid sa to sini nga pangalagad. Sa mga ka-K5 naton, di ka mo magkalipat, kinaliwat-liwat naton sa mainit nga tiyempo kag grabe nga heat index naton kadamo sa mga balatian nga pwede naton makuha mga ka-K5. So gani nga dapat halungan tang ato ni kayong lawas inom kita sa Klinika DTX 500. Ang Klinika DTX 500 mga kabyanan, bulong ini sa diabetes, kung taas ang blood sugar level mo, kag taas ang cholesterol nimo, kag may hypertension ikaw o kon hypertensive ikaw katama, no? Taas gulpiada imo sininga dugo mga kuturan. Sa mainit nga panahon, kasunod sang ginatawag naton sininga heat stroke o heart attack kag cardiac arrest. Mga common nga mga balatian ginat-atake sa mga kamalaman, bangod nga ti ang flow sang dugo mga ka-K5 sa aton sining alawas, hindi na manami, no, hindi na mayo. Kung edad kita kaapektuhan ang blood circulation sa lawas naton sa aton sining mga kabyanan, especially kung kaagi ikaw sang mga stroke nga balatian. May mga blood clot kita na sa aton sining mga veins, sa aton sining mga ugat nga hindi nakadaloy mayong dugo. So ginaobra sang DTX 500 mga ka-K5, ginatunaw ining mga nagabilog nga dugo, no? Ginatunaw ya para ang flow sa aton sining mga kugatan mga ka-K5 magnami gid ang blood circulation naton sa aton sining lawas, no? So ang Klinika DTX 500 daw kasubong ini sang isa ka suplemento nga gina-repairya ang mga guba nga mga selula sa lawas naton, no? Kung pasansan tuktok lang tuktokon nga sansalon, kung pabayaan mo nagakatuktokon. So pero kung ang sansalon butangan mo na siyang pienta or sang pienta nga pangbato sa tuktok, no? Hindi siya madasig nga dakpon sang tuktok, no? Amo man na ang ginaobra sang DTX 500 mga kabyanan sa aton sininga lawas. Ginadetoxify, ginapagwa ang higgo sa lawas naton, ginalimpyuhan ang lawas ta, kag na-repair ang mga guba nga selula nga posible tunaan sang mga nagkalain-lain nga mga balatian mga ka-K5.
So ang DTX 500 mo inisa sa mapait ka bahin sa nga marguso kag desugared sugared cane extract. Ano ni siya ang desugared sugared cane extract o kon DSE mga ka-K5? Ang desugared sugared cane extract amo ni siya ang halin sa panit sang tubo ging kakas ang matamis kaging separar ang mapait. Kay kumagambal kita tubo sa aton sini nga mga ka-K5 ginobra ni klamay mo matamis ni siya. Pero ang panit sang tubo, may mapait ina sa nga substance, mga ka-K5, nga amo ang mabisa nga pangtap na sa balatian nga diabetes kag high blood. So, ginkombinar ina sa ampalaya extract, mga ka-K5. So, muna ang kombinasyon sang DTX 500 nga napamatud-an na sa madamo naton sini nga mga kulturan, mga suki naton sa Klinika de Alternatibo ni Dr. Ramil Itang-Uy, nga tumanggid ka epektibo. Mabakal nyo ina sa mga butika pero mas mabakal ninyo sang kompleto sa mga product center ni Dr. Ramil Uy nga napahamtang sa Pasig City, Miag-Aw, kag diri sa Haro branch naton sa tupad gid lamang sang St. Robert's International College kag sa may Robinson sa Rosagwa sa aton sini mga kabyanan. Along the way, so makita nyo dako nga karatula, Klinika de Alternatibo, kadto kamo kag magbakal sang aton sini nga mga produkto, mga ka-K5. Alas 8:22 ang oras naton sa K5 News FM Iloilo. Isa na ka magbalikid sumong damo gid ka panigarilyo, damo balas ang mga nagabisyo K5 Ray. Inarespeto taman ni sila. Galing kay you're just depositing sang balatian. Iniya sa statements ng health experts. Ang pagpanigarilyo, amoning nagapanubo sang levels ng vitamin C sa lawas, bangod sang nicotine. Sunod sa pagtuon sa Maryland Medical Center, ang kakulang sa vitamin C, mahimo magtugas sang guros-guros sang panit, pagdugo sang islo, paghulombison sa panit, kag pagdugo sang ilong, kag pagkamasakiton. Ini ang rason kung nga ang gina-recommend gid sa mga doktor ang pagtumar sang vitamin C. Dapat may vitamin C intake gid sa imo sa matag adlaw nga tanan. Sa kapit pa sa mga kapanigarilyo bala, tumar ka sang vitamin C. Aring good news kay kun ga tumar ka vitamin C, kapin pa may TC, mabuhinan ang oxidative stress. Bangod ang vitamin C, isa ka mabaskog nga antioxidant nga naga-neutralize sang free radicals nga nagaguba sa cells nga mahimo magtugas ng cancer. Kung sige-sige kay panigarilyo, gupon di man ang cells sa imong lawas. So, ginarespeto man namon kamo, ikaw, pero ang aton nga ginashare sa inyo, ang kamatuoran bala nga nagaguba ang imong cells kung sige ka panigarilyo. Kung ipakamayuhon mo malang nga maguntat, mas maguntat ka na lang, kag magkaon ka na lang sang prutas kag laswa para nga mangin healthy ikaw. Ang Mighty C, alkaline nga vitamin C, food supplement, isa ka capsule may kabaylo ini nga pagkaon sang napulo ka oranges. Kay balo kang lawas sa kinala tagid ang utan kay prutas adlaw-adlaw. Correct. Ang mga matambog nga pagkaon hindi mo man i-deprive mo kulingon, pero kaon ka lang sang eat in moderation, gamay lang gid. Sa isa ka capsule sang Mighty C, may 500 milligrams sang alkaline vitamin C nga kinahanglan sang aton nga lawas. So invest kasi mo health, bakal ka may DC, tumar ka man D3 Bio, DTX 500. Kaya balo ka, damo na gid sang mga personal testimonies kitang nabatian nga sang una si Mami Horten Gallego Braga sa Igbong Barotac Nuevo, hindi siya makatulog, nakapanglatas na siya labot sa Santa Barbara, ngita dito sa mabutika sang bulong para makatulog lang si Black K5 Ray, kay utod-utod ang tulog niya. Pero aryo, subong kada bulan ga pangabay ni sa aton kapadala ni siya. Maghahapit kita dito ka magkadto sa Sohoton Barotac Nuevo sa Canada Farm and Prayer Resort. Ara man sa Mami Horten mo sa piak ng sang barangay. Gatumaran sa subong DTX 500. Ang DTX 500 niya tumar niya anti sa magturog sa gabi. Lasot so sa gigda, anti sila matumar na siya. And kahit tayo yun na sa iyang tulog, hasta na mag-alas 3 sa kagahon or alas 4 before na magsugod ang balitang K5. So magabugtaw na siya. Maatin na siya sa mga gospel music dira. Kag panghikot-ikot na sa sulod ng balay. So kung ikaw gusto nga magnaming tulog mo, DTX 500. Makalikaw ka sa ulcer, sa diabetes, DTX 500. Gusto mo nga magniwang, control na imong nga pagkaon, hindi ka bala mag-overeat, inang ginatawag lang binge eating, busog ka na, pero baba mo sige galing, kaya ang utok mo kasi diktabla sa ring, Ray, kaon ka manay, Ted, kaon ka nanay, kaon ka pa to, may adobo pa to, may spaghetti pa to, may ice cream pa, pero busog ka na. Actually, busog ka na.
amo nang ginatawag nila nga overeating. Pero ang D3 Bio extra virgin coconut oil, nagkakuan ini siya, nag-release ang leptin, L-E-P-T-I-N, leptin. Feel full hormone ini, feel full. But siningon nga busog pa ko busog na ako. So hindi ka mag-overeat, but siningon nga hindi ka magtambok. So D3 Bio, DTX 500 may TC. Sa mga nag-ubo-ubobla, inom ka 1 kalamansi or suwa, 1 kalamansi juice powder. Hindi man sa tanya tion, kabit-bit ka sa suwa, kakiyadon mo na. Correct. Ari good news na lang ni, butan nyo sa bag nyo. Timpla ka sang 1 kalamansi powder juice. Pili man ni magamit sa pagmarinate sa pagkaon. Nami ang pagkaon nga or karne nga marinated kay fibre mo. Mananam kag sa bruso kaunon. 1 kalamansi juice powder, either hot or cold, pwede mo mainom. Kag very healthy. Ina kung ginaubog ka, barukoy ka, 1 kalamansi juice powder. Sa mga mapamasahe bala, magpamanyos ka mo DTX herbal oil, lavender kag lemon scent. May mga punggod ka, hindi pagkutihutang imong punggod kay gako na nagabanog. Gamit ka DTX beauty soap, DTX beauty soap. Alap-up, arikis, whiteheads, kag blackheads, kakason niya na, kagamit kagid sang deodorant ka organic, Clinica Deo Fresh. Magbakal ka sa valor 500 pesos, basta magbakal ka lang iya sa Clinica outlets. Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, bakal ka sa Pasig, Salvacion Street, Poblacion Elwood, Pasig City, sa Miagao Branch, Baybay Norte, Orbi Street, Miagao, or sa Clinica Haro, Iloilo City Branch. Sa single purchase worth 500 pesos, may coupon ka. So, winning open secret formula, the more coupons you have, the more chances of winning. Kung damo ang imong coupons, dako imo chance nga magdaog sa Suki Ayuda promo. 10,000 pesos ang first prize, 5,000 ang second prize, 3,000 pesos ang third prize sa monthly draw. May 5 na magdaog DTX coffee mix, 5 tagdaog sang pre-bio coffee, kag 5 tagdaog sang DTX beauty soap, kag 12 ang magdaog sang tag 1,000 ka pesos. Biyay ka subong tricycle kay 5 ray o tricycle, yawan ka makakuha 1,000 sa isa kadlaw or mabisan maglibod ka pa utan or isda. So Ariel, invest ka sa imo health, kag makabakal ka, maka-intra ka pa, kag may dako ka mga chance nga magdaog sa Suki Ayuda promo sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kag last na lang, subong adlaw Lunes, sa Matega Pasig, Tigadueña, San Enrique, San Rafael, Dumaraw, palibot nga Mabanwa sa Scalinog, adto ka mo sa Clinica Pasig City Branch. Kay subong adlaw may free consultation. Kag kadto ka mo dira, bakal ka mo sa inyong mga food supplement, may TC, D3 Bio, DTX 500 kag Extend Food Supplement for Men. Kadto ka mo sa mga adlaw, ara dira si Ma'am Darling White. Alright, sa ato sining mga ka-K5, di ba kalapat ka mag-inom sa mga suplemento ni Dr. Ramil Itangoy. Alas 8:29, standby kay ka-K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga report live dito sa may PRO 6. Unahon talang sanay ka mo signal yato gadula ka-K5 Lorenzo nagwagin sa sanay yung naunta. Kay dito sa may Police Regional Office 6 ginapasidunggan ang ining police nga nagtaliwan sa drug bypass o kung sige patigayon nga casing sa Bay Barangay Pulutan, Putotan, Iloilo. Naging talikdan tong Abril 16 no o 15 sa atong sini nga mga ka-K5 matapos ngati matiruhan sang grekabig nga subject sa drug bypass operation na si Michael Soles, si Police Corporal Manero, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 Rio Manero. Asawa pakadto sa may Police Regional Office 6 agud batunon ang pagkilala sa ganihan nga pulis nga si Police Corporal Rio Manero mga ka-K5. Naka-standby para sa kampiyon nga report si ka-K5 Alex Escalante. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, kampiyon report. Ka-K5 Ray, ka-K5 Ted, gin pasidunggan dari sa Police Regional Office 6 kadungan sang gipatigayon no nga flag raising ceremony diri sa may multipurpose hall sang nasambit nga talatapan si Police Corporal Rio Manero. Kung matandaan si Corporal Manero, amo ni siya ang police no nga ginluthang patay sang iya nga subject
person nga ginkasing dira sa may Barangay Pulutan, sa may Pototan, Iloilo, sang April 8, no? Ka-K5 Ray, Ka-K5 Ted. So, sa ginpatagayon diri nga awarding ceremony, ginatagan siya sang medalya ng kadakilaan. Sorry. Kadakilaan. Medalya ng kadakilaan, posthumous award since nagtuliwan siya, no? Ka-K5 Ray, Ka-K5 Ted. And ang nagbaton sining award among iyang atiayon si Mrs. Aiza Manero. So, bugalon diri ang bugos nga Police Regional Office 6 and of course, ang Iloilo Police Provincial Office represented, no, ang aton diri nga bag-o nga Provincial Director, si Colonel Bayani Razalan, Ka-K5 Ray, Ka-K5 Ted, kagiban pagid, no, nga mga members sang IPPO. And nakita naton diri upod sang tiayon ni Police Corporal Manero ang ilang eldest nga daughter, Ka-K5 Ray, Ka-K5 Ted, nga nag-upod man kay mami niya sa pagbaton sang award para sa iyang amay, Ka-K5 Ray, Ka-K5 Ted, nga nagpakita sang pagkabaganihan, kaisog kag dedikasyon sa iya trabaho bilang intel agent sang Pototan Municipal Police Station, Ka-K5 Ray, Ka-K5 Ted. Muna si Mrs. Aiza Brania Manero. Naganiway gid, no? Yes. So, after that, may pila ka mga talk with RD Jack Wonky after sang aton niyang awarding ceremony, and as well as may pila man kapag hinunano, no, sa aton nga secretary, ang aton nga guest of honor and speaker subong diri sa flag raising ceremony sang Police Regional Office 6 na si Secretary Roman Felix, nga amo subong ang Secretary for Military and Police Affairs, no, Ka-K5 Ray, Ka-K5 Ted. After sini, may pilaman ka mga activities ang Police Regional Office 6 and as well as ginadayaw gid, no, sang fellow niya nga mga policemen kag of course diri kita man sa bahin sa media ang kaisog, no, ni Police Corporal Rio Manero, Ka-K5. Kaya pa sa lubong, doon naglubong sa Sabado, no? Yes, May 4? Naglubong sa Sabado, yes, Ka-K5 Ted. Alright, sige, salamat kid. Ka-K5 Alex Escalante report nagikan dira sa bahin sang PRO6 Police Regional Office 6 sa Campo Delgado. Sige, ang ining balita ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bayo. Kung gusto niyo mag-ayo, Klinika D3 Bayo. Himo ini sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga sa langgit ha makapalikaw sa inyo sa nagkalainan nga viral kag bacterial infection, as well as makapalikaw sa inyo sa nagabalik-balik nga ubos tipon kag hilana. Ini si Ka-K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalinawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Salamat sa kampiyon nga report Ka-K5 Alex Escalante. Good morning gid kay Sir Julius Balgona Plamenyo. Nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad. Ginagrita lang Sir Arman Guay, kay Sir Blair Motaliano. Salamat gid sa mga K5 taxi patrollers naton nga nagtry kahapon nga magpa-assess sa aton sini nga bloodletting activity sa SM City Iloilo. Kay Sir Blair Motaliano, salamat gid sir, naka-donate sa kahapon, successful blood donor si Sir Blair Motaliano. Sir Jeff Brian Kanya, good morning. Ami Pasgala Hapitana, nagapamatigid sa ito sa mga pangalagad and nagalagabong dito sa may Himamaylan City ang Negros. Si Alma de la Cruz nagapamati, si Sabet Nini kag Mayang dagang kag sa tanan nga pamilya de la Cruz sa may Himamaylan, Negros Occidental. Si Sir Remy, no? Si Sir Remy kapamati. Remy. Sir Remy. Espeha Umalay. Si Sir Fred Civilio, ining tricycle driver kay 5 Ray. Kada galabay na di permyo sa Dalom. Kasigabong Sir Fred Civilio. Sir, salamat. Si Sir Federico Conde. Kag si Eli Pia. Sir Eli Pia sa tricycle yaman. Si Sir Harrison Ardael. Dara sa may Fardo Haro kay 5 Ray. And ari pagibog doon kung nalang niki parang malipay man sila. Si Sir Ariel Kapawan sa Barangay Sir Rafael Mandurriao, gabiyahin ni sa tricycle. Si Sir Marlon Silie
Barangay San Rafael Mandurriao man, kag si Sir Boy Egan sa Zone 5 Boulevard Molo, and Ma'am Tarsila Ungkay sa Magdalo Extension sa Balabaguharo, Iloilo City. First Restaurant kag ang pamilya Sempino sa Acacia Eatery sa Idalom Kahoy sa LTO gapamatigid sa buong K5 Ray. Salamat sa inyo. Alright, ang aton sining mga ka-K5, hindi nyo na pag-halin-halina ang inyong radyo. Kung nakatuto ka naka-steady pulse ina sa K5 News FM, umpisa subong nga Mayo umpisa subong nga Mayo. Kung nakatutok dira ang imo sining radyo sa K5 News FM Iloilo, K5 K5. May kapika sa K5. Isa ka box nga DTX Coffee Mix mga ka-K5 sa mga solid listener naton nga madakpan on the spot sang K5 News FM Iloilo nga nagapamati halin sa aga pagkanto sa gabi isang K5 News FM Iloilo mga ka-K5. K5 K may kapika sa K5. So may DTX Coffee Mix kami nga ihatag sa mga nagapamatigid sa aton sini mga ka-K5 nga mga kauturan diri sa K5 News FM Iloilo. May K ka, may K ka, may kapi ka sa K5. Tutok lang kaya nagalibot ang K5 News FM Iloilo News Team. No? Sa mga nagapamati sa K5 News FM Iloilo, hindi na pagalina kay kompleto Ricardos na diri ang aton sa ding estasyon. May drama, balita, musika, komentaryo, kag kalingawan mga ka-K5 ba? So, tutokid sa K5 News FM Iloilo. Alas 8:37 oras naton diri sa to si Banaw nga pagpangalagad naka-standby si ka-K5 Ralph Dili Mosqueda. Ginakatuan niya dito ang Ceres Terminal. Agod nga si saon kung matuod gimabala nga way nagapasakay ang mga nagabiyahe Pasig nga Ceres sa mga taga-Pututan. Sa aton sini nga mga ka-K5 para sa kampiyon nga report kay ka-K5 Ralph Mosqueda. Ka-K5 Ralph, standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Ray, K5 Ted, ari tadi sa may Ceres Terminal sa Pamalig, Haro. Sa diin, kahapon or sa Sabado sa gabi, may mga reports nga mga kasimanwa ni Kulot. Kasimanwa ni sino? Kulot. Ni Kulot? Tapos? Kasi manwa ni Kulot, indiskrimina, kagway yung pasakay. Hoy! Dapat mas kinang gini ni Kulot. Hindi pwede na, ikaw si Kulot, hindi makakanto na, tapos di ka muna. Siyempre, ako yagin ka mga nagalanda. Dahil ka do, dahil nag-ibla nag-i-drak sa Ceres Terminal nag-stand-upper? Oo. Ang itsura mo do, inspektor, oh? Sa mga taga-Ceres, ipadala na ko din ni Kulot, ha? Ano ko nang balikulot tao? Ang balikulot, inahanglan, buligan nyo gini mga kasimanwa ko. Hindi niya mapasugot si Kulot, nga muning matabo siya nga mga kasimanwa. Correct! Ang ginapasakay lang, bala mo ka na, no? Oo. Tagaduin niya. Ay, na ano na mga kasimaryo lang yan ni Trend Paransya ang pasakyon da? Hindi pwede na! Dapat tanan niya mamong ara na sa dala na sa prangkisa nyo, panuruta nyo, tanan nga masakay da sa nga mga pumuluyo nga magagis ruta nyo, pasakyon nyo gida. Teno ko ron na matuod daw. Based sa istorya sa aton kay K5 Ray, sang nagsakay, actually damo dali sila sang Sabado sang hapon, mga alas 5. Mapauli sila Pututan kayang pila diri, may ari diri nga Pasig Kalinog, may Pasig mismo nga direkta. May ara man dira nga biyahe nga nagalabay Pututan, Rojas, may ara man Kalibo, K5 Ray, K5 Ted. So kung Pasig ka o Pututan ka manaog, damo ka sang opsyon nga pwede masakyan, may Kalibo pagid. So, kaso, diri nila napilian sa Pasig kay do mas dasig ang guanay sang Pasig at ang unit sang Pasig. Correct. Nagpila sila pagpila nila, ginambalan siya. Nakasinggit ang doktor, Pasig Dueñas. Pagsinggit niya Pasig Dueñas. Kaya Pututan kami, sir. Pasigit niya. Dari ari ka mo sa may Pututan. Dari ka mo tindog sa may kilid, sa may barutak. Dibla, ikaduwa ka tatlo to. Tindog ka mo. Dati damo sila nga taga Pututan. Tapos, tiya sa barutak siya laging butangaw? Di kay nagtadlong mo lang pila to. Dito sa may departure. Okay. May mga departure din nga butang eh. Ngayon,
dito sila nag-idog dito ng mga taga-pututan niya masakay. Pero tupad yan na pasi, masagyapon nga bus. Nabuta ang pasi. Kinabalan sila nga, pututan, standing. Standing? Standing. Ay? Mga 20 ka 25, 30 minutos, gurang biyahe, halindi pa pututan, mas standing kay mo ya. Bawal magsakay ang pututan, nga ara na yan sa pila, nga manugsakay na kuntani, ginpakaka sa pila, ginpapila liwat, sa piyak ka linya, kaginhulat na rin nga mabuta ang pasi, nga bus, ante sila magpasakay sang mga taga-putotan, kag pasakay nila, kay patindugon, pero ang plite, parehas lang, why discount, why buhin? Umabot karon, di na to? Umabot karon ang Pasig Kalinog na biyahe, kaya ang Pasig Kalinog labay man sa Pasig, madiretso Kalinog na. Banya, sa sunod nga series, kung bakante, sakay ka mo, ma'am. Tinatabuan man nga puro direkta Kalinog ang pasahero. Pinasaka naman tong taga-Pasig at taga-Kalinog at taga-Dueñas. Ang taga-Pututan, bilin mo sa giya. Gibilin ka po ng mga taga-Pututan! Hindi na pwede! Kaya kung magbatian na ni Kulot, makikigil na si Kulot! Nagwangal na sila nga mga taga-Pututan na. No, maning anong wangal nila? Bati ko kuno ka panawag sila kay backup kuno, no? To kuno? Anong bali? Singgit sila nga. Ano man ang natabo, di nga mayo-ngayo kami buli kay Kulot. Di mo to Ambal ni Kulot sa Lunes lang. Si Kulot do kay interesting na si Kulot ako nasubong sa mga taga-Pututan. Si Kulot niyang naka-ideya sa inyo, subong. Si Kulot ang nagpalapit sa K5 para manuged? Di, si Kulot yung taga-K5. Okay, pero seriously speaking, amo nang natabo. Okay, tapos ano na din? Nakasakay sila sa isa ka series bus, kag amo na to, lonsay sila, taga-Pututan, buta-buta. Ang driver ko ng series, pangyamid. Sa mangyamid daw? Sige, puro pututan pasero niya. Gamay lang kita da. Ging te ang sunod nga biyahe sa Pasig, puro pututan ang sakay. Puro pututan ang sakay. O tema ko nyo na. Anong perwisyo nyo sa mga pasahero da nga nagapila insakto da? So gadali timo. Tinulihi timo to nuli kay Muskatuan. Si Sir Johnny Diaz likod mo. Actually, may ginistorya sa disaton bago lang kay 5 naman si kapanawag mo ning kapotang cellphone man, hindi kaya magutang. Sabat si inyo. Bakal ka bago nakistorya sa disaton si Johnny. Sili niya, may operations manager na di, kay 5 Ray. May bago man gali nga polisiya subong ang series. Kaga mo nang naistorya niya sa aton. Okay. Kasi Sir Edgar Casamayo ang maning operations manager. Good news. May biyahe series Pututan alone lang gid. Vice versa. Saan una? Amo na nagigad pa amo na gali kuno nga taga-Pututan ginatingob sa isa ka series para lang sa mga taga-Pututan. Amo to nga gintingob kuno sila. Pero may pangalan. Wala na pamaan niya na may Pututan na daan niya kuan yung signage. O signage ka Pututan nang gidabla exclusive na. Pututan bago diyang biyahe di. Salata di. Tibalaan mo karon ko ng Pututan nga pasahero sitting-sitting yun siguro mga 30, magpulo lang man Pututan karon kasi mayawan hulat pala ang bus. May time na sila subong mo. Tinatabukan naging tingob sila para nga isa lang sa series. Pero expect ka na karon kay K5 Ray kay K5 Ted sa kay Mr. Edgar Casamayo ang operations manager sang Valyacar Transit based there sa kay Sir Johnny kay K5 Ray kay K5 Ted bangkot adibla sa dispatcher. Pila ka may isa pila ka bilog ngayon na nagabiyahe sa Pututan amo na kay dahil ka mo sa mga kasimanwan naton nga nagatrabaho di sa may syudad nga taga Pututan. Ang pamangkot na pilak bilog nga unit sa Basda. Nagabiyahe vice versa Pututan pagkadto si Res Terminal diri sa may syudad sang Iloilo. Basi tagaan nyo na dahil sak bilog nga boss. Tapos pulaton nyo plaka oras ng mga Pututanon kay priority nyo iban to nga mga ruta. Taga-priority taga Pasig ang taga Dueñas Unsa gina prioritize sa taga Dueñas Di kay direkta ang inyo sakay from terminal. May naman lang ng durugangan papasi mo kung hindi Dueñas, Pasig, K5 Ray, K5 Ted mo. Hindi na yan sakto sa pagkabalotay ka K5 Lab hindi na yan sakto patakaran sa series. Gaano na gaano manahaw correspond ba na sa prangkisa nila?
Hindi kita na pwede. Bisan masakay ka diyan ako kaliganes, pwede na ya. Ipamangkot na binakaroon sa LT Parby, no? Oo. Ipamangkot na sa LT Parby. Ipakatuan ta to kay Kaki-5 Kimberly Caluyo kung magi-ubra-ubraya sang kaugalingon nga patakaran be or internal nga rules dira ang ano. Pero di mabari. Or kung nag-apply sila sang bagong ruta Nag-apply sila bagong nga ruta. Oo, i-apply. Applyan na ya mo. Oo. Bagong nga ruta tapos lang tawo na danay before na i-approve kung imo nga bus unit bastante. Kag ti syempre kung magruta kaya pututan alon ka kay 5 diin ka na maliso da. Diin ka mapundo da. Diin ang loading area mo da. May terminal din na dapat. Konsodlo mo naman ng konsodlo mo may pututan, yung mahalitan naman dyan, yung mga gabiyahe pututan palang giya pamina. Mga jeep Yes. Kagamay-gamay. Mga dingle, man yung dingle ng mga jeep dyan O dingle, yaway problema kay Dike Tamon Pasayro. Ipibisan pa, iban kasakay mga dingle nga jeep kung nalingin istrilo. Doon ka gamo. Pwede man, Doon ka marilingin. So, gamay dumalangdan ng nabilin sa mga jeep, iti buraw man ka series. Oo. Hindi na pwede kay refusal to convey passenger na sa K5 Ralph? Correct. K5 Dad. Oo. Andun na sa JAW Order 2014 ka sa 04 yata. That's sakto man? 01. That's sakto man? That's sakto gid. Oo. Oo. Refusal to convey passenger. Yes. Or kung may mag-create kaya sa mga ruta, mabango may bago na kami nga kuanding nga ruta sa Patutan, dapat na paibalo na sa LTFRB. Correct. May na-playa na siya. Related na siya nga nga mga mga news article ka K5 Ralph, ka K5 Ted. May mga kaagi na naging suspendar nga mga driver kag mga unit bangod sa pagrepuse sang mga pasahero nga nagasakay within the route, no? Ang Land Transportation Office mga ka K5 sa ton sini nga mga koturan. So hindi na pwede sa aton sining mga ka-K5 na ang ruta mo, Iloilo to Pasig, maagyan mo ning mga banwa, hindi kayo mo magpasakay sa mga pasero? Oo. Pare bala, dito tong, Sir, morning, sa K5, pila ka minutos ang trip, ang pila dere, bago maglarga, 10 minutes lang man. Okay. Pasig na sir nga biyahe, no? Sir, pamangkot lang po, may nagreklamo sa amon sang fearless nga waigin pa sa kaya mga taga-pututan. Kitingob sila sa isa ka bus. Ano may ruta lang dito mga pututan? Alam ko kasabat na sir, ang lang manager. Ang admin lang namin makasabat. Ang admin yung makasabat. Pero may nakatabo man din nagreklamo sa isang taga-pututan. May ginapasakay? May slakyan man para sa pututan. May slakyan na ruta. Pero pwede ko mo makapick up, no? Pasig, masakay, putot naman ako, pwede? Oo, pwede. Mo man ang bus, Pasig, sir? Unit may pututan, meron naman pututan, man exclusive bus pututan, plak bilog unit da? Oo, hindi bisa kasabat yung K5 Ray. Ilatan nila karo sa general manager nila da ka K5 Ral, pero sa pagkabalo na ito, refusal to convey passenger sa mga destination nila, especially within the route, may 5,000 to 15,000 penalty ni. Yes, kung mapamatudan. First offense. Oo. First offense pa lang na. Sa aton sini nga mga ka K5. Tiga rin yung natabuan ko sa Sabado, no peak hours to K5 K5 10, pero kamo na gani kon ang operation bala kon proper ang paghandle dere hindi din magreklamo ang mga pasahero. So ti-explicar ta karon nga anga mo tong natabo bala K5 K5 10 sa sining mga pasahero, mga kasimanwa ni kulot na nagreklamo, bawal sila pinasakay, din pasapasa pa sila before din pasakay ka K5 K5 Manalini mo sa mga taga-pututan, no? Masaka sila sa jeep, asa may bus, magmangkot din sila magsabat. Pag lakat na bala mag-ticket na lang sa papanaugon. Abalo na lang nga ba sa dito lang dito lang para hindi ka magbutim lang yun lang sa dunya sabat nila. Oo. Inaogs dunyas. No. Garing iti mag-ticket doon. Di ba lang di ka manaog? Yun lang Diba sa dira sa ruta nyo Yes, sa ruta nyo Sa ruta nyo Amo na. Para hindi ka na magbutik bla. Pagsaka mo, maguton ka sa di ka kanto, Pasig sang tikitan ka na to pututan. Di matiket na sila kung gadlagan na mo. Oo, di mo saka ka, mangkot sila, ma'am di ka makanto sir, di ka masakay sir. Kaya ka ginutok mo, mambaka ko sa pututan. Sir,
dito ko lang rin sa kilid, sir. Ma'am, kay unaot ang taga-Pasig, ang taga-Linyas. Priority. Oo. Tapos, pag dugay-dugay, pagbuta sa Pasig nga ruta ka gambalan niya. Ma'am, sir, hindi ka to kasakay standing. Kaya na-encourage na niyo. Bibla, videohin nyo kung sinoda hindi magpasakay sinyo da. Pagkuhain nyo, kuha ng bus number, plate number. Bus number. Plate number kag rota. Plate number, rota. Kag kung sino nagambal, actual videohin nyo kay ngaman. Para at least, may substance ang complain bala. Kung ipalabot na sa LT Parbi, kagaltiyo na. Actually, may bus number kita dire kay 5 Ray kay 5 mo. O may plaka. Ilawa ka? FWN 693. Check be? Hindi kita ng body number niya. Tapos ang isa dire, ang biyahe yan regular trip Pasig City. Ang unang plaka niya. Ang isa 693 man sa gihapon, isa lang ka picture. Ito ka namin magalis ng picture sa iPhone, no? FWN 693. iPhone nga kuha. Di pareho, wala body number, pero may plaka siya kay 5 Ray kay 510 nga nakuha diri. Amo ni ang isa nga una nga nag-refuse sa ato sini nga pasahero sa mga kasiman. Hindi lang isa, pila na ka units? Dua? Damo ni sila unit. Hindi namin ko ang nag-refuse, plato nagpamalibad sa mga paserte. Dua ka unit. May botsengo niya, may order ginaguro daya sa kwan. Daya sa Balyakar. Basi. Basi. Yung taningin pa ibalo nila na da sa publiko? Nga kung taga-pututan ka dire ka lang tingbon ka mo pasakay. Tapos kung taga-Dueñas ka, sabay ka to sa mga taga-Pasig. Doon mo na pala kay 5 Ray kay 510. Tingari ka lulukoy kung taga-pututan ka subong. Dapat si kulot nga mamirsagi di subong niya. At hindi pwede na, no? Ipalabot na kay Migo mo kulot, no? Pero, well, sa bahin sa mga pasero ni kay Pebra, hindi ni gusto nga mo ni, karako-dako sa inyo nga kumpanya, tapos amo ninyo patakaranda, nano ka mo man, sa itong sila nga mga kakipad, dahil tawad yung blano, nagpidamo na sa mga local o kung mga jeepney drivers na itong sa unang nagkalaputo to, pag-umpisa sang series terminal, pagbukas ang series terminal, das buhang, sang kudot na lang ito nga mga pasero, ilato nga kuha ganito sa may tagbak to ho. Sa tuwan sini nga mga kakipay, grabe man kung kaysa, niblang mga manggarano, niblang mga kumpanya, ni kadamo na ni sa mga kwarta, pero do, matyagan ko ni, pati mga gagmay nga mga, tawag ni, mga PUBs na to ni, mga public utility business na to, mga drivers na to ni, kanon pag nilang mga pasero. Tiwa nagiman, patay nagiman kay 5 Ray ang local bus industry. Ining mga gagbay bla. Sa una ng biyahe na naya Iloilo City po Pasig, damon na may 6L. May Budista, may Tuburan, may Lisamay, may Hayalay, may Isen, may Salve, may Triskense. Sulado ko no? Budista kalino ginaya sa unang biyahe. 315 kay nung mundet ayupan na sa unang 315 nga blue kag puti bla. Tapos ang may Adesa pa nga San Enrique mo. Hayalay, may 6L, may Joylin, Pasig Transit, 422, 6L, may 6LP, 6LM, 6L, tanan nga mga malabog to sa unab ng galupok-lupok bla. Doon. Nang may mga airbreak to. Dira nagbantog sa una ang Siblag na tuwag Central Iloilo Bus Line Association. Yes. Tiyang Siblag ay doon. Ay no boss kasi resa. Tino karon pag gusto san dahit iway numat competition mo. Correct. Sanda dumlang. Imudlay kon mudang budlay kay Febral ka monopliya. Isubong kay Mataway abi mo. Bug lang ko na hapon anong plastada kabi patagululi pikas mga Biyernes kag Sabado. So dira guro ka katabo kay 5 Ray kay 510. Nga ang taga-pututan, ginapabilit anay, pauli sila. Naon ang mga long distance? Naon ang long distance. So, tiga-plite ka man lang yay mo man, nga hindi ka pagpasakyon man. Dito ka patigbon sa tiyak. Kung discretion na ya sang driver, tag sang konduktor, parang magdako-dako ilang income kay 5 Ray, di mabudlay na, kag hindi na siya allowed. Dapat niya pasahero, public, pasakyon gidya,
bisan minimum lang na iya sila nga sakaan mga panaugan K5 Ray K5 Ted. Kung hindi man, bayad lang saya minimum fare sa bus nga iya sila nga sakyan. Di mo na taniyan patakaran pero sa natabo, ang kasimanwa ni Kulot, maiging pasakay, yung tawag karon anong explanation sa taga Baliacar Transit kay K5 Ray K5 batay. O si saon taga ka K5 Ralph kagati tagaan sila sa nga kay ginahan nga maka-speaker man kay tindi ta gusto ning ang mga pasero tani mamo dila niya kon nga pasero sa mga pututan nga o kon taga pututano nga aton ginakablakan ni. Ang iban pagiday nga mga nagasakay lang. Pututan antes pututan na. Mga taga-Ligines, Calabi, Saraga, Bangga Dawis. New Lucena da, Bangga Dawis. Bangga Dawis, taga-Tamburong lang abi. Taga-Tamburong. Si Sir Ramelo Palek bi maguli to sa Dawis, hindi na magpasakyon. Bukid di dapat pasakyon na sila kay mapliti man lang naya. Ang plite ara na yan, may tadi ko ginabuinan mong plite kay. Di sa gani maluoy ka dugangan mo pa ba sila sinsilyo mo keep that change ka pa. Ibaloon ta karon ang donasyon na diri ni Mr. Edgar Casamayo ang operations manager sa nga Baliacar Transit. Namin na karon tro timingan balikan ta karon sa Ponda, no? Peak hour. Katon ta ng patrol karon, laba na dang pila, lan tawon ta karon ara gid karon mas tanda perda ang aton sini nga reporter da kung may mga taga-pututan da nga disregard da sang gabiyahe si Reza pagkanto Pasig. Pasakyo niya malang gali. Pero tindog lang galing. Hindi na discriminate nyo ang pasero. Discriminate nyo mabangati rapid malay mo nga panaugan, tindog lati mo. Mapaol man kay Fabrab, bla? Di. Paol man. Paol Oo Kung patindugon ka na mo hasta tutan. Di. Pero okay lang ako taga-Dunyas. Kaya kung why gigawaras sa taga-Dunyas, so taga-putukan lang yung gawaras. Di kay... Taga-Dunyas siya, kasi Mario yan, ginapasakay yung taga-pututan niya, why hindi niya pili ya? Specially treated ang taga-Dunyas. May special treatment. Pero sa huling adlaw kay Five Ralph, ipasar nato ni nasa Kongreso nga ang ruta ka Ceres pag yun gid sa Banwa ka Dunyas. Nga magsulod sa Banwa bla para mabuhi man ang Dunyas. Manam mo sa highway lagagi ang mga Ceres bala K5 Ray. So pag yun ta sa Banwa. Kakakuya? Kuya ang mga opisyales subong sa Banwa sang pututan. Kaya mo ning balita na batian ko. Nagpagwa ko na public statement ta. In proteksyon sa mga pumuluyo sa Banwa sang pututan. Sa aton sini nga mga ka-K5, di ba? Hindi ang pututan na highlight yo. Mga pasiros Banwa sang pututan ang ginadiskriminar di sang Ceres tawag ni Baliacar Transit. Sa aton sini nga mga ka-K5. Bawi ilang garing ang taga-pututan kay manam iyang Banwa kag malapad ang plaza sang taga-pututan sa taga-Dunyas. At siyempre interes masunod ang mga series sa Dunyas kayo. Kung sa pututan may biyahe, pwede to ka imuon terminal tong bagong tinda to sa pututan ho. Lapad to. Kaya mo nang plano butangan terminal dito sa series. Kaya dito actually may series na dito nagalabay kisa pero Roro Blau. Sa may bagong tinda sa may pututan. Ideal man na dito mo nga terminal temporaryo Actually, doon mo ng plano nga butangan dito terminal Sagdot sa pag-istorya natin sa pila ka mga dispatcher ka driver. Okay man Okay kita. Kung may ara dara nga pasabi ka lagingon, pasabi magwa ni Bikaron isa may pulo ka taga-pututan. Pasakaon to sa Pasi. Tapos pagsaka to sa Pasi ko diretso kalilong to karon nabay sa pututan terminal. May masaka man na pututan to Pasi man gyapon to nga na-plaster na to. Di ba do ka at least sa mo man sa gyapon pulisipon gani. Pakaginansya pa na sila sa kapanaog sang pasahero sa direkta Ang bali ng nini siyempre siya sa kawayan pututan gabayad kay sakto patindugon ka. Gani. Di ilang taon na karon sa bata. Sang ila sin operations manager K5 Ray K5 Battle. Sige. May wala nga lang na kaya pa. Wala nga lang na sige. Plus na talaga rason turning disgrasya natabo dira sa may Banwa sang San Rafael headline ng Skulang Gamay. Bali nag-aaway ni Magdubiahanay. Nag-overtake sila sa salakyan, pag-overtake nila, bumunggo sila sa magpamilya itong nga nagamotor. Resulta, ang bata nga nagasakay sa tubang sa iya sining amay sa motor, patay. Ang driver sa motor, patay man. Ang angkas niya nga asawa, bali ang tiil, pila sa ulo kag lawas. Ang angkas tong nobya,
balik man ang tiil. Argoy. K5 Ray, K5 Ted. Natabot ay kapos sa may banwa sang San Rafael. D3 Bayo. Ubo, sipon nila na trangkaso, mag D3 Bayo na kamo. Pertosis, wala kamo dapat kadukan kung nagagamit mo sa klinika D3 Bayo. Bakla nyo sa klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center. Opo, kay K5 Rams Palik. Ako naman si K5 Ralph Dili Muskila. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Umaga nakatayo ako sa aming gate, nag-aabang na sa kanya, sana di ba ako late. Kumakabog ang aking dibdib, ang lakas ng aking faith, na ako ay kanyang ngitian kasing tamis ng chocolate. Curly ang kanyang buhok, tawag sa kanya ay si Kulot. Isang poging lalaki, happiness sa akin ang dulot. Mga tingin niya malapot, puso ko'y lumalambot. Anong meron sa'yo, hiwaga ba na bumabala? Salamat kin sa mga ka-K5 nato nga nagpon sa to sa libar mga pagpangalagad. Mantayan dugang nga mabalita kag-update karon sa 11 Mbps. Upod kay ka-K5 Jan Sapio. Magkabulos na informasyon sa lawas ni Dr. Ramil Uy. Baby ko si Kulot. Magpamati sa mga health tips ug health information nga dapat ninyo mahibaluan. Salamat kin kay Ma'am Mary Jane Sorongon, Ma'am Bings PSJ, Ma'am Glory Blanco, si Donna Galio. Good morning, Ma'am Bings. Ma'am Ann Mariquet, good morning. Nagapamati si Kap Noknok dira sa may barangay Danau, Putotan. Sa pangalan sa serbisyo publiko, kita buwas nga adlaw, same time, same station, diri lang sa pagpangalagad sang Foro de los Pueblos program, K5 News FM Iloilo. Ninyo kinanda nalagad ninyo sa kanginan, katandem ninyo sa tag sa kaaga. Ako si K5 Ray, Espeha Umalay. I-greet ko gid, happy birthday Mami Idang Bernil. Mami Idang Bernil sa Patag Barotac Nuevo, and kay Captain JB Distura kahapon. K5 Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. O pangarap kita, di magsasawa araw-araw sasabihin na baby ko si Kulot. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan